Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginpasalig sang company Vice President Sara Duterte nga mag-comply sila kasunod sang summons sang impeachment court kag mag-file man sa ila nagkaigo nga sabat. Sunod kay Attorney Michael Poa, ang spokesperson sang legal team ni Duterte, hindi anay sila magpagwa sang dugang pang-statement bilang respeto sa proseso. Kahapon sa opisyal na nga nag-convene ang Senado bilang impeachment court para sa trial kay Duterte. Ginmanduan siya nga mag-file sang response sa articles of impeachment sa sulod sang pulo ka daw. Ginmanduan man ang Senate Sergeant at Arms nga personal nga idulong ang summons kauban ang kopya sang articles of impeachment sa Vice President. Dapat man nga magpakita si Sara sa session hall sang Senado. Yari ang presiding officer nga si Senate President Alan Peter Cayetano. The court having been organized, and the articles of impeachment having been presented, let a writ of summons be issued to the Vice President, Sara Zimmerman Duterte, who is directed to file her answer within a non-extendable period of 10 days from receipt. Pursuant to Article 7 of the Rules of Procedure of Impeachment Trial, she is directed to appear before the session hall of the Senate of the Philippines upon notice. The Sergeant at Arms is directed to serve the written summons on Vice President Sara Duterte along with a copy of the articles of impeachment. The prosecution may file a reply within a non-extendable period of 5 days from receipt of the answer. The parties may file their pleadings and annexes in person or through electronic mail. Hindi kaangay sa natabo sang nagligad katuig gadungan sang transmittal sang articles of impeachment, wala na sang madamo nga debate nga natabo kahapon sang hapon. Nagsuksok sa mga senador sang ila roba kon judicial robes pagkatapos nga gin-move ni Acting Majority Leader Joel Villanueva nga i-refer ang articles sa impeachment court. Ini nagamarka nga formal nga pagsugod sang historic impeachment trial kay Duterte. Unang nagsumpa si Cayetano bilang presiding judge kung sariin ang nag-administra mo si Senadora Camille Villar nga mong pinakabata nga senador sa chamber. Sunod naman nga gin-administer sang Senate President ang oath sa 22 ka mga senador kung sariin. Ang isahanon naman nga absent mo si Bato de la Rosa. Yaring ila pagsumpa bilang senator judges. I state your name. Solemnly swear that in all things pertaining to the trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending, I will do impartial justice according to the Constitution and the laws of the Philippines. So help me God. Ang kabahin sang pagpanumpa sang mga senador bilang mga judges man sa impeachment trial.